Mo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 ang aga.
Mayong aga syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 14 sa bulan na sang Agosto sinitog 2022. Kakaroon kadto kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. 39 ka mga persons deprived of liberty nagaka-graduate sa elementary education kag junior high school samtang yara sa sulod sang San Carlos City District Jail sa bulig sang DepEd Alternative Learning System. General Alliance of Workers Association nagalaom nga matumod ang sindikato nga nag-ooperate sang cartel sang Kalamay. Convenience store sa Kawayan gin-hold up kapin 20,000 pesos nga cash na kuha sang mga kawatan. Mga tagdaog sa week 2 sang inanswerte sa Palengke 2022 gin-anunsyar kahapon. Sa balita national, Presidente Bongbong Marcos hindi maghilabot sa investigasyon tuoy sa illegal nga issuance sang mando sa pag-import sang 30,000 o 300,000 metric tons sang kalamay. Pila ka bahin sang Mindanao gintayog sang magnitude 5.9 nga linog. Procurement Service of the Department of Budget and Management nagpangayos ang assistance sa NBI sa pag-imbestigar sa mga gin-procure nga laptops sang DepEd. Sa balita international, Federal Bureau of Investigation nakolekta ang masobra na pulo kaset sang classified documents naging sa balay ni former US President Donald Trump. Hindi magnubo sa 11 ka mga persona patay sa shooting incident sa Montenegro. Sa balita sa negosyo, rollback sa presyo sang diesel kag kerosene lauman sini nga semana. Presyo sang diesel hindi pa matulid kon magasaka o kon maganubo. Sa balita sa inampang, pamilya ni Lydia de Vega nagapasalamat sa pagpakig-unong kag pagpangamuyo nga nabaton sa pagtaliwan sang anay Asia's fastest woman. Sa balita sa entertainment, Hollywood actress nga si Anne Heche gindeklarar na nga legally dead matapos ng isa ka semana nga yara sa comatose. Sa balitang espesyal, lalaki sa Bantayan Island nagakaon sang nagakalayo nga kahoy kag bubog. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa takna nga alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo nga aton nga mga headlines karon kay sadkad to na kita sa mga detalye na sa aton mga nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Sa ilo na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Wala sang derogatory record o kon police record ng tatlo ka mga negrense nga kaupod sang Chinese national nga nadakpan sa anti-drug operation sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA, AFP Task Force HOAH, AFP Team Navy, Bureau of Customs kag Philippine National Police sa Puzo Mobio, Pangasinan, sang Kaga San Fernando, La Union sang Biyernes, Agosto 12, 2022, sunod sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo. Naibaluan nga naka-recover ang tropa sang gobyerno sang balor 2.448 billion pesos nga suspected shabu sa unang nga drug bypass operation pa sa Puzo Mobio, Pangasinan nagikan sa Chinese national nga si Ki Wuzha alias James Dagali Galupo, 49 anyos, residente sang San Vicente Sur, Ago, La Union, kaupod sanday Janbert Yagong. Kag duwa ka negrense nga nagikan sa barangay Kudkod, syudad sang San Carlos ngayon kilala nga sanday Jenson Reyago, 29 anyos, kag Richel Repuesto, 28 anyos. Sa follow-up operation sang PDEA kag kapulisan sa barangay Poro, San Fernando, La Union, nadakpan man ang negrense nga si John Paul Repuesto, 18 anyos, residente sang barangay Kudkod, syudad sang San Carlos, kaupit si Romel Liese, residente sang Bagong Silangan, Quezon City, na-recover sa paghinakop ni Repuesto kag Liese sa La Union ang 40 ka kilo sang ginapatian shabu nga nagabalor sang 272 million pesos. Sa kabilugan, nagabalor ang droga nga na-recover sang PDEA kag kapulisan sang 2.72 billion pesos kag nagabugat sang 400 kilos sa duha ka separado nga operasyon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, gilayon ang mga ini nga nakigangot sa barangay kapitan sa barangay Kudkod kag nahibaluan nga kapin 3 na katuig nga wala nagapauli sanday Yago kag duha ka repuesto sa syudad sang San Carlos.
Suno pa diri ginapadulungan man sang katapos sa San Carlos City Police Station sa balay sang 3 ka mga nakita nga malayo na sa San Carlos. Bangod nagaatubang na ini sa Banwa sang Murcia kag siyudad sang Bago, kag habal-habal lamang ang mahimo nga sakyan agud nga malabot ang lugar. Suno kay Katalogo, wala man nalakip ang 3 ka negrense nga nadakpan sa separado nga drug bypass operation sa Pangasinan kag sa La Union sa drug watch list sang San Carlos City Police Station. Ginpahayaga man sini sa nahibaluan sang pamilya sa mga nagkaladakpan nga nagpadulong ang mga ini sa La Union agud nga mag-apply bilang driver. Ilang driver kag wala ka nakapulit sa ila. Yes, so ang mga inisan nato nga investigasyon o pan man na mismo sa pag-verify sa mga aton nga mga records nga nakabilin na records sa San Carlos Police Station in which nga nagkuha nga wala sila sa mga previous derogatory record and then somehow sa latest nila nga involvement hindi sila that listed personality. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Judices Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO. Samtang ginkumpirmar sa nga tagpamaba sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP Regional Office 6 nga nagdangat sa 39 ka mga persons deprived of liberty o kon PDLs ang nakagraduate sa basic elementary education kaga junior high school samtang sa sulod sa Okanyara sa sulod sa San Carlos City District Jail sa bulig sang Department of Education Alternative Learning System. Ginlaki pa ng mga graduates sa nga 12 ka mga completers kung sa din 4 ka mga babayi kag 8 ka mga lalaki sa elementary school kag 27 kung sa diin 7 ang mga babayi kag 20 ka mga lalaki sa junior high school. Ginpatigayon ang graduation sa San Carlos City District Jail Community Learning Center sang Miyerkules, Agosto 10. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhelio, spokesperson sang BJMP Regional Office 6, ang mga graduates ang mga estudyante sang ALS kag sila ang nakatapos sa bulig man sang ALS teacher nagikan sa Bureau of Alternative Learning System kag nagahimo man sila sang ilang counterpart program nga Bantay Ko Guro Ko kag Kapwa Ko Guro Ko. Sa Bantay Ko Guro Ko kag Kapwa Ko Guro Ko program, ang ahensya ang nagapatigayon sang tutorials sa mga BJMP personnel sa mga estudyante, kasubong man ang mga priso nga nakagraduate college, ginatuluan man ang kapareho nila nga priso nga nagatuon sa ALS. Suno kay Duhelio, ang nasambit nga programa ang ginahimo man sang iban nga jail facility sa Pilipinas. Ginalantaw naman sining makabulig sa literacy sa Pilipinas ang pag-educate sa mga PDLs. Ginainganyo man ang mga college graduates nga PDLs nga magtudlo agod nga makahatag sa ila sang time allowance agud mabuhinan ang ilang pagserbe sa jail facilities. Ang pagtuon sa mga priso sa ALS ang makapahagan-hagan man sang ilang kamingaw samtang yara sa sulod sang jail facilities. Nagkapasalamat si Duhelio sa BALS sa mga ALS teachers kasubong man sa BJMP personnel nga nagatudlo man kag in charge sa ALS. Ginpasalamatan man sini ang tanan nga mga PDLs nga nagtudlo man sa kapareho nila nga priso kasubong man sa mga estudyante nga PDLs nga nagatinguha kag nagbakas agud nga sila ang makatapos sa ila pagtuon sa elementary kag high school. So, at least makabulig man ini no sa literacy nato sa literacy rate. At the same time, makabulig man sila nga makuha ang ilang boredom while inside our jail facilities undergoing incarceration. Napatian si Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhelio ang tagpamaba sa BJMP Regional Office 6. Samtang inalantaw sang isa ka abogado sa Bacolod City nga mahimo nga mapasar sa Pilipinas ang hagna nga ginaduson ni Senator Robin Hood Padilla nga mangin legal ang same-sex marriage sa Pilipinas sa pisar nga madamo man sang nagapamatok diri. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, tumalagsahon naman lang nga nagkakatabo nga naga-number ang artista sa Senado. Ang una sa nga nag-number 1 si ang bata nga Revilla kag pangaduha ang nag-number 1 ng senador ang nga artista mo si Ruben Padilla kun sa diin nangin kontrobersyal man ang iya nga mga ginaduso nga hagna. Suno kay Ortiz kun lang tawon maayo man ang ginaduso sang senador nga hagna bangod luyag lamang sini nga makabulig sa mga pigado. Suno sa abogado nga mahimo nga maimpluwensyahan man sang utod sini ang senador nga membro man sang lesbian, gay, bisexual kag transgender o kon LGBT community ang pagduso sini sang hagna nga pag-legalize ang same-sex marriage sa Pilipinas.
Sunod diri madamo na sa mga pungsod nga nagapasugot sang same-sex marriage labi na ang Estados Unidos bangod sa ruling sang US Supreme Court sang 2015 nga legal ang same-sex marriage sa pisar nga wala pa ini napaboran sang konstitusyon sang tagsa ka estado sa Estados Unidos. Apang aminado man ini nga sa Pilipinas talaklaron o kon mabugat ang pagpasar sa nasabit nga layi bangod madamo sang magakontra diri bangod sa kultura kag sa Pilipinas madamo sang mga Kristiyano. Sunod pa diri ang simbahang Katoliko sa isyu kang isang same-sex marriage ang hindi man 100% nga maka-impluwensya gani ginalantaw nga mahimo nga mapasar ang layi nga ginaduso ni Padilla. Sunod kay Ortiz balantayan man ang pagdiskusyon sa hagna kagabangod gin-sponsoran ni Padilla makadebate man ini gamit ang lengguwahe nga Tagalog. Ginalantaw man yang hagna ang kontrahon ni Senator Manny Pacquiao kag Senator Joel Villanueva nga lunsay Kristiyano gani panahon na lang ang makahambal kon mapasar kag o kon hindi ang nasambit nga hagna. In short, mabulubugat pa ini nga abagahon sang ini mga proponents no? Nga ang ginatawag nga same-sex marriage daw medyo mabulubugat pa. Ay may ara man nga grupo like sila ni Hontiveros nga it seems nga daw conforme sila nga once and for all illegalize ta. Ang kabayan sa pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Nagalaom ang grupo sa mga mamumugon nga matumod ang sindikato o kung nag-ooperate sang cartel sa Kalamay agod nga matagan sang leksyon kadungan sang tuman kadako nga saka sa presyo sang sweetener. Suno kaya Wenny Sancho ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o kung gawa, recurring o kung nagabalik-balik nga phenomenon ang pagsaka sang presyo sang Kalamay. Sunod diri ang sugar import liberalization ang madugay na ginaduso kagini ang ginprotestahan pila ka tuig na ang nakaligad bagon dalaki ang high fructose corn syrup. Aminado ini nga ginabanta 800,000 na ang mga empleyado sa sugar industry sa Negros Occidental nga mahimo maapektuhan sang sugar import liberalization. Suno kay Sancho, dapat nga lantawon sang gobyerno ang cartel sang Kalamay bangod ang importasyon, ang kagustuhan man sa mga traders nga nagapagawa sang artificial shortage agod nga maduso ang pagbakal sa iban nga pungsod. Makatingalahan suno sa gawa Secretary General ang pagduso sang importasyon nga wala man sang kakulang sang Kalamay sa merkado apang mahal lamang ang presyo. So diri pierde ang mga konsumidor sa ginapatuhaw nga artificial shortage. Nagalaom naman si Sancho nga may masampulan nga sindikato o kung nag-operate sang kartel nga mahimo suportado man sa mga opisyales sa Department of Agriculture kaga Sugar Regulatory Administration gani wala sang may madakpan halin sadto. So dapat tani ang himuon sang gobyerno una gid i-identify sino ni mga unscrupulous sugar traders kag sino ning kartel. Kung may kartel mo alin pa na sang una may kartel problema wala ta may nadakpan nga kartel sa subong. Dason there should be a general inspection no of all the ano tawag nila ni budiga no o kung mga storehouses sang Kalamay kag usisaon te pila ang aton nga standing volume subong. Nabatian siya gawa Secretary General Wenny Sancho. Samtang kapin 20,000 pesos nga kwarta nakuha sang duwa ka mga wala nakilalan nga mga hold-upper nga nagsulod sa isa ka convenience store sa Barangay Poblasyon, Kawayan sang Agosto 13, alas 4 sang kaagahon. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, ang biktima kag ang cashier ang ginkilala kay Clarence Pilaes, 23 anyos, residente sa Barangay Tuyom, Kawayan. Nakabato na mga kapulisan sang tawag gikan sa personnel sang convenience store nga gin-hold up ang ilang nga balaligyaan. Gileon man nga nagresponder ang kapulisan apang wala na ang mga suspitsado. Sa inisyal nga investigasyon nyara sa iya nga cash drawer si Pilaes sang hinali lamang nga ginsulod sang duha ka mga wala makilalaan nga persona nga nagsuksok sang nakasuksok sang bonnet kag jacket ang convenience store samtang gintayaan sini sang armas luthang kag gindeklarar ang hold up. Sunod diri nakuha sa mga suspitsadong kapin 20,000 pesos nga cash antes nagpalagyo. Kag sa katapusan nga balita lokal, nangin mabinungahon ang kabudlay sa mga nagpasakop sa Week 2 sa online activation sang inanswerte sa Palengke 2022 sa Bombo Radyo kag Star FM. Nagkabutan bilang first prize winner si Mercy Bansag sang Vista Alegre relocation site Bacolod City nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Samtang ang duha naman nga napilian bilang consolation prize winners kag makabaton sang 2,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang
sa gift pack. Ang ginalakipan nanday Francis Ann de la Pedra sa Barangay Takuling, Bacolod City, kag Eric Pula sang Purok Maabi-Abihon, Bacolod City. Sa studio draw naman maswerte nga nagabutan bilang first prize winner si Elna Fredo sang Talisay City, Negros Occidental, nga mayara sang proof of purchase nga San Mig Pale Pilsen. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Second prize winner amo siya Persiaba Novicio sang Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Bacolod City, nga ang proof of purchase nga San Mig Pale Pilsen kag makabaton sang 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Kag third prize winner amo si Elsa Atipawan sang Kamingawan Proper, Bago City, nga may proof of purchase nga R. Florete Kapan kag siya ang makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Makuha sa mga tagdaog ang ilang premyo sa Lunes, Agosto 15, alas 9 sang aga. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kamumbong aton niya mga kabugasan niya balita lokal. Kadugay-dugay ato naman niya katuan ang aton niya balita national, international kag iban pa. Sa aton niya pagpanumbalik makaligad yun lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok,
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Karon mga kabombo, kadto na kita no, sa aton nga balita sa patrol kay Bombo Gracelyn Parcon Lobaton para sa aton nga misa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Share na sa piya kalinya. Bombo Grace, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish. Sa nga ika-20 nga Domingo sang ordinaryong panahon kag ika-duha nga semana no adlaw sa Linggo sa bulan sang Agosto tuig 2022 sa subong sa nga mga sumirigba madatay pa lang mabozal kay wala pa man nagasugod ang misa kag katong sa nga tempo no diri sa simbahan Our Lady of Candles Parish ang makahambal nga
may ara man sa nga tawag nga init ng gamay bumbusal din. Pero maka assure man sa mga kauturan nga hindi man siguro mag-ulan sang todo, no? May ara lang sang part diri sa Argentine Parish nga medyo gagray lang ang langit, bumbusal din. Kagati, syempre, ginari-remind ato mga katuran nga magkalagid sang payong, mambisan pa nga mainit sa ang tempo, kay hindi mabalaan, gagulpi lang kalikti, kung ulan. So, yes, magali. Kaga Bombo Grace, daw kung ikumparar nato sa nakaligid niya mga inadlaw no, subong nato niya tempo daw ka matulutawhay na gid sa aton niya makita ang aton niya nga sitwasyon sang kalangitan, pero ti syempre kinahanglan gid Japon magpangaman kay ang talithi nga dan Bombo Grace on kisa kun hindi gid man magtudo ang ulan, amo pa nang pinaka mas madasig nga makatugaya sa mga paghilanat Bombo Grace. Yes, exacto nga dito sa no? Compare mo balaya sa tudong pag-ulan, dara ka pa sa pagtulutalik silang mabatsyag, no? So, kung daan, uso naman sang trangkaso, sang pag-ubo, pagpag-sipon. So, naglantas ang tawag nga vitamins, pagid. Kaya tarang nga makaligaw, kaya tanaw ay kasugay mga basa kita, at least hindi ka matamaan. Kasi kung ikaw, nag-aubra, bumuzali, nag-sulay sa init, balas. So, kailangan pagkid ang pag-inom, no? Sa madaming nga tubig, kay usupin-subong mga drug stores, no? Kasi bala mawad naman sa paracetamol, no? Ginalikawan tama na bumbusal. Pero sa natulupangdan ko Bombo Grace daw hindi ang trangkaso ang medyo uso subong. Daw ang natulupangdan ko daw paos ang uso sa subong. Siguro sa katugnawon. Yes, bumbusal. Sa tempo, no? Kay bisang August, subong, init-init, no? Dason, bulti lang maulan, kaga, tikalabanan sa mga nag-aircon, gidbala, no? Amo na, may mga nagakapaos, actually, do lapit-lapit na kung nagani, pero kay, again na magkita sa mga, sa mga pangaman, bala, or mga bulong, no? Sa paos, aton kilala, gani, o nagapaos naman. Te Bombo Grace no sang nakaligad lang ni gani ang aton nga national government ang DOH ginalantaw nga ti daw paganhaganon pagid ang sa bahin sang protocol bla sa social distancing parehas kuno sa Estados Unidos nga medyo nagligwa-ligwa na gid ti mas mayo-ayo ni guro para sa aton nga mga pumuluyo nga luyag na gid nga makabalik sa normal ti apang ti syempre mas maayo gid gihapon nga nagahalong kita parehasin ang sa mga nagapadulong sa simbahan kada Domingo Bombo Grace. Yes, exacto, Gay Bomozal. Dari sa Argentine Parish, wala adiya doon sa pagpatuman sa mga health protocols, no? Kay ang subong nga napakita sa kaso ng COVID-19, no? Bakit nalipad lahat ng mga kauturan. Kagati kung ikaw nagabatsyag, for example, paus ka or ubor ng lana, kung ikaw ka Bomozal, positive ka kay. So, halong, kay siyempre ang mga protocol sa limbawa, isasari ka sa mo, para pa na sa gihapon. Pero daw nakaanda naman gani sa mga tao Bombo Grace ang protocol ti daw hindi naman parehas balas ang una nga daw kabugat gid magsunod sa mga pumuluyo naton ti sa subong daw naanada na daw ka natural na daw part na sa aton nya pagpangabuhi ang pagsunod sa mga protocols ang social distancing ang face mask Bombo Grace. Isang to ginama mo Zalbe, no? Na upunta na sa aton sa mga routine balas at na mga tanan, no? So amo na nga ang aton sa mga kauturan gani wala kagikita diri mo Zalbe nga wala siyang nag-face mask, no? Kaya sa paggawa sa simbahan matapos ang misa nagasok-sok sa gihapon at sa pagigani ako sabihin salamat kadto o matuwi sila sa ilang na kaga kung isa sila balay nagapanginaw pag sila sa Zalbe nagapang alcohol. Aminado kita Bombo Grace nga may mga sitwasyon ng kisa nga ang iba nanti wala ga face mask pero pwede man na siya Bombo Grace yung kisa kay halog-halog naman sa kung ikaw lang ya isa kung wala ka sang iban nga mga tao nga makaupod pero kung medyo populated na damo ka na sa makaatubang importante gid ang face mask. Yes, importante na ang importante no ang pagtuo mo mahal mo Zalbe. So subong masugod na aton santos nga isa no, sa sining adlaw sang Domingo.
Siyempre, ang ibang pilista. Bayan at tao. And Leticia Bautista. Rolando and Carmen Pareño, Mr. I. Gabalda, Rimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Boots Martisling, Marcelino Boy, Nick Hamiana, Telidonio and Lolita Puncioso, Juan Cuaicong, Margarito and Lida Magbanwa, Maria Berel Magbanwa, Alvin Joy Pareño, and Ruel Cordova. Ginaupod man naton sa sining mga misa ang pagpasalamat ni Mila Hernandez and family, and for the successful operation and complete healing of Linda Sigotcher. Kasubong man ang pag-ayo na Rogelio Esteliogo, Chapsi Aujero, and Astrid Catamulela. Ginaupod man naton sa sining nga Eucharistia ang pagpasalamat sang aton sponsor sa sining nga aga nga amo ang katapo sang Apostleship of Prayer. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo. Sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin, kag palihog magsabat ang magupod ang tanan sa mga kalantahon kag mga salapton. Sa aton pagpilipon, grasya sa Diyos ang nagdala sa tagsa-tagsa. Isa sa Diyos aton pagkita, kagpagpalatsyag ang tanan sa iya, kagitang ibahan sa Diyos. Nagangay gingamag sinadya, kapag amba kang pagdayaw sa Diyos. Pagdayaw kang pagsinadya, itatanan sa Diyos. Sa sining santo sa misa, alata ko nagtanan sa iya. Pagdayaw kang pagsinadya, itatanan sa Diyos. Magdayaw ng magsinadya, itatanan sa Diyos. Simaran sa kabay, sa anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton bilang Hesus Kristo, ang ugma sa Diyos Mamay, kagang paghiupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Sa sining ngayon, ang aton Ginoo nagapamangkot sa aton. Ano gid ka init sang inyo gugma? Ano gid bala kahugot sang inyo pagtuo? Ang aton bala pagtuo, sarang makabaton sa mga pagdamay, kag pagpakahuya nga hindi makapahipos sa aton. Nagkapatuto lang bala kita sa kalainan nga yara sa aton sa kalibutan, kag wala nagatindog para sa katarungan kag maayo. Aton pinahigugma ang Ginoo, kag ang mga tawo, hindi kita magpatugot ang isa ka mahipos, nga pagpaluntad sang paghidait, nga nagapatulog sang aton konsensya. Sa sining nga Eucharistia, mga muyo kita sang Ginoo, sang kalayo sang iya Espiritu. Mga auton, kilalahon nato ang aton mga sala. Labi-labi ang aton pagkakulang sa commitment, sa pagtindog, sa pag-upod sa aton Ginoong Jesucristo. Makipulsul kita, agon mangintapos kita sa paghalad, sinigbalaan, ng mga misteryo. Kakumpisar ko sa Diyos na makagagahong santanan,
kag sa inyo mga utod, kay napasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatungbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angeles, sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluway sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan. Sa katawon ng aton mga sala, tuyan kita niya padulong sa pabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa duta panginahin ka, sa duta panginahin ka, mga taong ay maayong kamutuan. Inakalap ka na, inapanginulan ka namun, inasipahan namun, inahimayan namun, inapasalamatan ka namun. Bangod sa tagpumong ahimaya, O Ginoong Diyos, aris ang langit, Diyos sa mga makakagahong sa kanan, Ginoong Jesucristo, Buktorana, Ginoong Diyos, Cordero ng Diyos, at ikaw nagawad magpasalan ng kalimutan. Maluwi ka sa ikaw nagawad na magpasalan
tungkol ikaw lamang at natulog ikaw lamang aming asal. Ikaw lamang Espiritu, Panginoon. Mahukot sa Espiritu Santo sa kalimayahan ng Diyos amay namin, ng Diyos amay namin, ipaya sa Diyos, ipaya sa Diyos, ipaya sa Diyos ang aming Magabuyo kita. O Diyos nga maramay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugma gid sa imo. Ang di masaysay nga magkakayuhan. Padabdaba sa amon mga tagipusoon ang kainit sa imo paghigugma. Agod nga amon ikaw higugmaon sing himpit kag labaw sa tanan. Kag madangat namon ang imo mga saad nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Mangin madali kuntani para kay Jeremias na propeta ang paghipon. Apang ang Espiritu nagtulod sa iya sa paghambal. Batok sa mga lideres nga sala ang ila ginahimo, kag ila siya ginpaantos tungod sini. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang mga opisyales nagkadto sa hari kag nagsiling, dapat patyon ini nga tawo. Sa iya nga paghambal sini ang mga soldado sa syudad nagakadulaan sing kaisog. Kag amo man ini ang iya ginahimo sa tagsa-tagsa nga napilin sa syudad. Ini siya wala nagatinguha sa pagbulig sa mga tawo, kundi luyag lamang siya maghalit sa ila. Si Haring Sedekias nagsiling, sige, himuan ninyo ang luyag ninyo sa iya. Hindi ako makapugong sa inyo. Gani, ginkuha nila ako kagintunton sa bubon ni Malkias nga prinsipe, nga dito sa pasiyuhan. Wala sing tubig ang bubon, kundi lunang lamang, kag naglubong ako sa lunang. Pero si Ebed-Melech nagkadto dito sa palasyo, kag nagsiling sa hari, mahal nga hari, sayop ang ginhimo sini nga mga tawo. Gintunton nila si Jeremias sa bubon sa diin patod-gid nga mapatay siya sa gutom kag wala sing kalanon sa syudad. Dayon ginsugo sang hari si Ebed-Melech sa pagdala sing katluan ka mga tawo nga yadto didto ka sa pagpatak kay Jeremias sa bubon kawala pa siya mapatay. Ang pulong sang Diyos, salamat sa Diyos. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Madugay na ang pagulat ko sang dulig sang Ginoo. Sang ulihi, ginpamatian niya ako, kag nabatian niya ang akon pagpanawag. O Ginoo, madali ka sa pagbulig sa akon.
Ginbatak niya ako sa makatalagang nga buho, gikan sa lunangon nga buho. Ginpahamtang niya ako sa dako nga bato, agud hindi maano, ginpaligon niya ako. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa ako. Gintudloan niya ako sa pagkanta sa isa ka bago nga ambahanon, isa ka ambahanon sa pagdayaw sa aton Dios. Ang madamo nga makakita sini magakahadlok kag magasalig sa Ginoo. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Maluya ako kag wala sing mahimo, pero ginadumdum mo ako o Ginoo. Ikaw ang akon manugbulig kag manluluwas. Hindi ka magdugay o Diyos ko. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Ang aton pagtuo dapat mabagkod agud maghimo sa aton sa pagsunod kay Hesus. Bisan nga mabudlay ang dalanon sa kabuhi kag ginatilawan ang aton pagtuo. Ang pagbasa gikan sa sulat sang mga Hebreo. Mga utod, kung hanungod sa aton ginalibutan kita sa madamo nga mga saksi. Gani panghuklasan ta ang aton kaugalingon sang tanan nga mga nagasablag sa aton, kagang sala nga nagahugakom sa aton, kag dalaganon ta nga may pagbatas ang palumba nga ginaatubang naton. Hindi ta pag-ibulag ang aton panulok o kung hindi ta pag-ibulag ang aton panulok sa kay Jesus nga sa iya nasandig ang aton pagtuo halin sa ginsuguran tubtob sa katapusan. Ginbatas niya ang mga pag-antos sa krus kag wala niya pagsapaka ang kahuloy-an sa pagpanginmatay paagi sini. Tungod sang kalipay nga nagahulat sa iya kag karon nagalingkod siya sa trono sang Dios. Dumduman ninyo kung daw ano ang inagihan niya, kung daw ano ang pagbatas niya sa mga pagdumot sa mga makasasala. Gani, hindi kamo magpakaluya kag magdula sa inyo paglaon. Kay sa inyo pagpakigsumpong sa sala, wala pagani kamo makapakig-away tubtob sa bibi sang kamatayon. Ang pulong sang Diyos, salamat sa Diyos. Ang pagtuo nagdala sa mga disipulo ni Jesus sang hindi mahapos nga paghidait, kundi sa baylo, paghimakas, pagkakulba, pagmulay. Kaya ang isa ka disipulo dapat magsunod sa iagalon sa dalan sang krus. Palihog magtindog ang tanan. Ang akon mga karnero nagapamatig sa akon tingog siling sang Ginoo. Kilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraan sa inyo. Pagbasa sa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Maya sa imo o Ginoo.
Sa Jesus nagsiling sa iyang mga gintuton-an. Nagkari ako sa pagdala sing kalayo sa duta. Kagluyag ko kontani nga nagadabdab na ini. May bautiso ako nga pagkabatunon, kag hindi ako mapahamtang so wala pa hindi matapos. Nagahuna-huna bala kamo nga nagkari ako sa pagdala sang pagidait sa kalibutan. Wala ko magkari sa pagdala sang pagidait kundi pagbinahin-bahin. Sugod karon ang mga panimalay nga may 5 katapo, magabinahin-bahin. Ang 3 batok sa duha, ang duha batok sa 3. Ang mga amay mangin kasumpong sa ilang mga anak nga lalaki, kag ang mga anak nga lalaki mangin kasumpong sa ilang mga amay. Ang mga iloy mangin kasumpong sa ilang mga anak nga babayi, kag ang mga anak nga babayi mangin kasumpong sa ilang mga iloy. Ang mga ugangan nga babayi mangin kasumpong sa ilang mga umagan nga babayi, kag ang mga umagan nga babayi mangin kasumpong sa ilang mga ugangan nga babayi. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Jesucristo. Mayong aga sa inyong katanan. Mayong agam, Senyor. Kapangayo ako, kag kita, sa aton pag-ampo, kag pangamuyo. Para sa aton anay, Presidente sa Paris Pastoral Council, si Andre Tagamuliha. Kilala ninyo ini tanan. Kada Domingo sing aga, alas 6:30 nga bisa naton. Ari siya, nagkakanta, upod kay Tatay Galo, kay Engineer Jules. Nagalid sila sa aton sa pagpasalamat kag pagdayaw sa mahal na Diyos. Special prayer para sa iya. Kay kagabi, na-aksidente siya, kagara sa subong sa isa ka ospital. Kagabay pa nga maumpawan siya. Prayer for Andre Tagamulila. Mga utod, kita tanan na bunyagan. Kag sa aton kapagbunyag, may mga promesa kita. Baptismal promises. Kag sa aton baptismal promises, kita nagasiling nga aton sikwayon. Sikwayon si Satanas. Sikwayon ang sala. Sikwayon ang kalainan. Kag wala kita singliwan kapamatian, Diyos lamang. Wala kita singliwan na sundon, Diyos lamang. Wala kita singliwan na tumanon, Diyos lamang. Ang pagsunod sa kay Satanas, nagaguyod sa aton sa kamatayon. Ang pagtuban kay Jesus Christ, magagala sa aton sa kabuhi kag sa kaluwasan. Amen? Makauturan, ang mga balasahon karon nga Domingo nagapakita sa aton nga sa aton pagsunod sa kay Jesus Christ. Kabahin dira ang pagtilaw. Trial. Pagtilaw sa aton. Diin gitutob ang aton na pagsunod kag pag-unom sa aton Ginoong Jesucristo. Nakauturan, ang pag-unom kag pagsunod kay Jesus Christ nagakahulugan sa katawag ng commitment. Commitment, mga kauturan. Karon ang commitment ka ini. To be realistic about it. Pagdala sa aton sa isa ka oposisyon. Magdala sa aton sa isa ka pagsikway.
sa atong tinindugan sa kay Jesus Christ. Ang commitment naton to Jesus Christ magadala sa aton sa pagkontra sa iban nga wala nagasunod sa aton Ginoong Hesus Kristo. Amoy nang naagyan sa first reading ni Jeremiah na propeta. Matutom siya na spokesman sa mahal nga Diyos. Ang dinadala niya sa mga tao, pulong sa Diyos. Apang hindi maayo sa palamakinan sang hari kag sang mga opisyales. Gindumta nila sa Jeremiah kag nagdesider sila nga i-eliminate kag tulaon siya. Commitment to God brings us to a situation like that of Jeremiah. Apang ano ang natabo? Si Jeremiah was steadfast in his commitment to God. Bisan pa hindi kauyon ang iban. Nagdesider ang mga opisyalis ng hari. Naihulog siya sa bubon, kag hindi tubig, kundi lunam. Apang may isa katao nga nag-advise sa hari, mataka si Jeremiah. Naluwa si Jeremiah, pagkatapos ato, ano ang natabo? Naghipo siya, nagkulo siya, nagtalaw siya, kakauturan. In his commitment to God, si Jeremiah nagpadayon sa paghambal sa pulong sang Diyos. Kagang pulong sang Diyos, mga kauturan, masakit sa kay Satanas. Kag sa mga tao na na-influence sa yawa kag sa mga panulay. Kag siguro gid ka ini sila hindi man magpahimuyok sa pagsumpong sa tinindugan sang Diyos. Amo man dinhi ang sa second reading nato mga kauturan sa sulat sa mga Hebreo. Kinahambal kita mga kauturan nga mga sumulunod ni Kristo. Hindi kita malipat. We are surrounded by a cloud of witnesses. Ano ini mga cloud of witnesses? Amo ini ang mga santos na nagbatas sa mga pagtilaw. Labi na ginangaton ka ng Hesus Kristo, and now they are in glory. Sila nagalibot sa aton, mga kauturan, hindi kita magpakaluya. Hindi kita mag-atras sa prinsipyo nagdatindugan sa simbahan nga mo ang ginatudlo sa aton Ginoong Hesus Kristo. Magpadayon kita, having in mind the hope, paglaom sa glory in heaven, mga kauturan. Amo man ang sambal sa Ebanghelyo, sunod kay San Lucas, hambal sa Ginoo, ako nagkari diri. Kagagakon nga pag-abot diri, magdala sing pagpinahinbahin. Bahin-bahin, mga kauturan, klaro katama. Si Jesus, Diyos. Kag sino nagasumpong sa Diyos? Sino ang nag-away sa Diyos? Sino ang nag-kontra sa Diyos? Si Satanas, mga kauturan. Si Satanas, kag iya nga mga panulay, kag mga yawa, kag ang mga tao, kas masubo, mga kauturan, na madala sang buyon, sang panulay sa ilang mga buhay. So, amo ini mga kauturan, hambal sa aton Ginoong Hesus Kristo, may pagbinahin-bahin ang ako na pag-abot diri.
Apang hindi naton pagdulaon ang aton paglaom kag pagtuo sa pagsunod sa aton Ginoong Jesucristo, commitment even to the end that will bring us glory, mga kauturan. Nakatabo ini sa isa ka lugar sa South America. Ang obispo dito, nakita niya ang kahintangan sa pungsod, corruption, idihamak, exploitation of the poor, ginahimusla ng mga imol, gina-oppress ang mga workers. Ang obispo committed sa aton Ginoong Jesucristo, kag nagasiling siya nga ining sitwasyon nga ni sa amon pungsod hindi maayo taliwas sa kinatudlo sang Ginoo. He was steadfast in preaching, mga kauturan. Pareho sa kay Jeremiah, naghimbon ang mga opisyalis ng gobyerno. Tulaon siya. Isa kadlaw, si Bishop Oscar Romero, nagamisa. Lumupok, tumbang obispo, atay mga kauturan. Karon, gina-process na ini si Bishop Oscar Romero, maging isa ka santo. Commitment to the Lord Jesus Christ even at the cost of His life. Mga sumulunod ni Kristo, mga pinunyagan, should we be afraid of opposition in the face of corruption, in the face of mga kalainan? No. Diriman sa aton. Sa nagliga, ari si Bishop Ortiz, the same as that of Bishop Oscar Romero. He stood up for the poor. He stood up for the workers. He stood up for social justice. Kagano ginhimo kay Bishop Ortiz, ginamulay. There were many countless people who loved Bishop Ortiz, but ginamulay siya. Sa radyo, sa newspaper, sa television, paid for by those na nasakitan sang tinindugan sang simbahan. The same with Bishop Navarra on the issue of the reproductive health. Gintindugan ni Bishop Navarra kag sang simbahan ang sanctity of life. Sanctity of life. Life na kina-enjoy natin sa buong. When the issue of the reproductive health came up and became a heated debate, si Bishop stood up for life. Tudlo sang Diyos. Kagano ang wa? The same. Nabutang diri sa Ebanghelyo, nabutang diri sa pulong sang Diyos. Paabuto naton ang pagmulay kag pagpakalain. Ang mga kauturan, he who stands faithful to the end will be saved. So ato sa pagpakabuhi, mga kauturan, this is an invitation to us. Stand for what is true. Stand for what is right. By doing so, you show your commitment to the Lord Jesus Christ. And in the end, magabot ang tapusan. He is the Savior. Siya ang magaluwas sa aton.
Palihog magtindog ang tanan. Iningaton commitment kag pagtuo kay Kristo aton subong ipahayag coming from our heart. Tanan kita. Nagtuo ako sa salamat sa pagkakasagap sa tanan. Magbubuhat sa langit kag sa duta. Sa tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga sa Kristo. Bugto nga anak sang Dios sa ginanap sang Amay sa wala pang kalibutan. Gikan sa Dios kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanap sa wala gintuga. Isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iyang tanan gintuga tungod sa aton nga mga tao kag tungod sa aton kaluwasan nga naog sa gikan sa langit. Kagin panangkon sa di Maria Magdiren sa lala sa Espiritu Santo kag nahimo nga tao. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton sa sugod ni Poncio Pilato. Nagkantos sa gilubong kag nabanaw sa ikatlo kadlaw sunod sa kasulatan kag nagkayap sa langit. Naglingkod sa tuo sa kamay kag magkakari sa liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay kag iya ginarian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo ang Ginoo kag magbubuhi nga naggikan sa Amay kag sa Anak upod sa Amay kag sa Anak ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog nagambal sa paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa Santa Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lang kabundihan sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Pangamuyo kita sa Ginoong Hesus nga kabay iya punon ang iya simbahan kag ang kalibutan sang kalayo sang iya gugma kag kabuhi. Ang aton sabat, Ginoo padabdaba ang amon tagipusoon. Ginoo, padabdaba ang amon tagipusoon. O Jesus, padabdaba ang imong simbahan sang kalayo sang isa ka madalom nga pagkabalakas sa pagpalaknag sang maayong balita sa tanan. Nagapangamuyo kami. Ginoo, padabdaba ang amon tagipusoon. O Jesus, ipadabdab sa tanan nga mga Kristohanon nga simbahan ang kalayo sang kakunyag kag wala kakapoy nga pagpangabudlay padulong sa paghiusa sa imo nagapangamuyo kami. Ginoo, padabdaba ang amon tagipusoon. O Jesus, ipadabdab sa tagipusoon sa mga lideres sa mga pungsod ang kalayo sa pagpangita sang katarungan kag paghidait para sa amon kalibutan kag sang pagtahod para sa tawhanon nga dignidad sang tanan nagapangamuyo kami. Ginoo, padabdaba ang amon tagipusoon. O Ginoo, ipadabdab sa amon mga tagipusoon ang kainit ng imong gugma. Tuguti nga amon ka makilada kag maanagaran sa amon mga isig katawo. Nagapangamuyo kami. Ginoo, padabdaba ang amon tagipusoon. Ginoong Jesus, imo ang amon mga tagipusoon nga nagadabdab sang kalayo sa imong gugma sa amon pagpamati sa imo pulong kag pag-ambit sa imo lamesa karon kag sa gihapon. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Patunay din pangahalan, bungat sang amut mga bunay, tanda sang amun pag-igugma, kapag-alaga sa Indis yun tinapay ka Ginoo.
amon pangapunay, tanda sa amon pag-iukan, kagpagalagan sa imo. Bendisyon ni inamay kapinom, nga magilawas ko ang tubo mo. Pagpagapabangon sa patuo, tagsa-tagsa ka Kristiyano. Aton na hindi mga anak, ungas ang amon pangapunay, tanda sa amon pag-iukan, kagpagalagan sa imo. Palihog matindog. Pangabuyo ka mo mga auto, nagudagaton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, sa may makagagahom sang tanan. Patunon sa sang ginuang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayaan sa iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kasabugos niya nga Santa Iglesia. Batunaw Ginoo makadulot, na amon ginapapailuhan sa imo pagi sa mga halad. Kamo nabaton sa imo, ginabaton gid namon ikaw, ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, gamon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ipayaw ang inyo kasing-kasing. Napayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takot kag angay. Tapos sa kangay gid nga magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Imo gintugang tanan nga mga butang kag ang takna kag ang panahon nagatuman sa imo kasuguan kag ang tawo nga imo ginhimo sa imo larawan, imo ginpagahom sa bugos nga kalibutan, imo ginpadumala sa iyang tanan nga mga tinuga, ako niya magdayaw sa imo adlaw-adlaw tungod sa mga katingalahan nga imo gigahom sa kakalang pagi kay Kristo nga among Ginoo. Ganyo po sa tanan nga mga angeles, nagadayo kami sa imo sing walay untat nga nagkasiling. Ang Ginoo Diyos, ang langit ratuta sa iyong ibang Santos ikaw nga turo binaw kag tuburan sa tanang nga pagkasantos, gani padala nga mga espiritu sa pagkasantos ining mga dulot, agon nga mahimo ini para sa amon, malawas kag dugo sa amon Ginoong Heso Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kay baton siya kinabubuton,
Iya ginpuha kagin pamihak-pihak ang tinapay. Nagapasalamat sa imo kag iya naging panagtag sa iyang kagintutonan karga siling. Magkuha kamutanan kag magkaon sili. Ay niya manggakon lawas may gatugyan para sa inyo. Sumugmaan pagkatapos ang panihapon, yagipuha ang kalis, nagapasalamat liwat, kag iya naging palibot sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis, kaya niya ang kalis ang akong dugo. Ang dugo isang bago kag walay katapusan kagasugtanan. Igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon hantuanan. Ang misteryo sang pagtuo. Dapat wala na bukit mo aking kamatayo. Kag ahon kita bahaya, ang di mong pagkabalaw. Tungtong sa iyong Kanamay, ang maganahalan sa imong tinapay sa kabuhi, kabinikali isang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa katimanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi, nga makatapos sa pagkatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, managaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdamang imo simbahan na lapnak sa bukas sa palibutan. Imbita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa, si Francisco, sa amon Obispo, si Patricio, sa amon Obispo Emerito, si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdamang mga sakop sining amon katilingban, labi na gid ang mga kalag sa panimalay nga amon subong ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan na may paglaom o bamanhaw. Dumdamaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabiyan, batunan sa pagtanaw, si mo may mayaon nga daw. Kaluoy kami tanan nga ari diri nagatambo. Bendisyon ni ang mga sumilimba kag ang ila panimalay. Bendisyon ni ang mga nagkapangayo sang healing. Ang may mga special intentions kag ang mga nagahalad sing thanksgiving. Agad mambit naman ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag magimaya kami sa imo, upod kay isang tabigit-giran Eloisang Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles, sa kay San Sebastian, ang sa tanan ng mga santos, nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, kinahatag sa imo, o Diyos Amay, nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungkol kay ginsugo sa atong magluluwas kag sundo sa iya gintudlo, mga muyo kita sa may dako nga pagstad. Ay na, kayarak,
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami sang pagdahit sa amon bagay nadlaw. Buligi kami pagbaluwas kami gihapan sa sala kag baligo na kami sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw ngamon ginalahuman nga pagabalik sa Kristo nga amon man luluwas. Ay mo Maria ang kahong nangahimaya sa mga tuhid sa mga Pagkakang sa Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang pagdahit nilabiling ko sa inyo, ang pagdahit nilahatag ko sa inyo, hindi pagdamdam, amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag suno sa baginsiling, at agi sa sing pagdahit kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagdahit sa Ginoo, yara gyapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Magkatagay kita sa pagkidait sa inyo tanan. Iyari ang kordero sang Diyos, nagkawala sa mga sala sa kalibutan, mulahan na maginadapit sa bangketi sang kordero.
Ginoo, dili ako takot ng sulod ka sa akon tuluyan. Apang imitang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kala. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espirituhanon na pagkalawat. Ako ni Jesus. Nagatuwa ko, ngayara ka din matuhod sa lating balaan na sakramento. Kinahigugma ko ikaw, labaw, sa tanan ng mga butang, kag nagahandong sa pagkatong sa imo, sa akon kalag. Sa tinination, tuhod kay hindi ko ikaw mapatong sa pagkalawat. Magkari kabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahapos ako sa imo, pero masubong ari ka na sa akon. Kag nagaiusa ang akong bugos na pagpaningon sa imo. Hindi pagtuguti, pagpalayo ako sa imo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Pagigugma sa Diyos, labaw sa tanan, ang ito'y arang sa doon. Ipapambit sa Diyos sa kupan, inamula sa katawan, sakripisyo sa Diyos, kaluwasan sa tao, subong kag sa mga katuwigan. Amen. Amen. Itulong idasalawas ni Kristo. Amen. Amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Ang lawas ni Kristo, kagang pulong sa Diyos ng itao, misteryo sa Diyos sa luwasan sa tao, anungkad lang sang patuho, iyang tupo sa kalero. Upos kagihanan ni Kristo, ininulat sa krus, minalat sa altar, pagkagigugma kag pagkanaga. Amen, amen. Itong idasalawas ni Kristo, amen. Amen. Nanananan sa para kay Kristo. Nanananan sa para kay Kristo. Amen. Amen. Ilong itatawas ni Kristo. Amen. Amen. Nananita sa para kay Kristo. Nananita sa para kay Kristo. Amen. Amen. Ilong itatawas ni Kristo. Amen. Amen.
Palihog magtindog ang tanan. Makabuyo kita. O Ginoo, amon ginbaton si Kristo sa sininga sakramento. Itugot nga mangin kaangay kami sa iya, samtang nagapuhi pa kami diri sa duta. Agod nga mangin takus kami sa pag-ambit sang iya himaya sa langit. Itapangayo na mo ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay sa makalit. Pinapasalamatan din nato ng sponsor sa sini nga aga nga misa nga mo ang katapo sang Apostleship of Prayer. Kag gina-remind naton ang sponsor sa madason nga Domingo nga mo ang katapo sang BC o Medalya Milagrosa Capitol High School. Kag ginapahibalo sa tanan nga sa buwan sang aga may ara kita misa alas 6 sang aga para sa solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Sa liwas, may arak kita misa buwan sa aga alas 6. Salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang mga kauturan sa pag-amat-amat tahaw sang COVID, amat-amat nga nagabalik ang aton mga kinaandan, kahiligton sa simbahan. Kag sa misa. Ang ato ni Moon, subong, amo nga pagkatapos ang misa, hindi anay kita magwa. Pagkatapos ang blessing, hindi anay kita magwa. Kay pareho sang nagligad, ang mga lay ministers naton, kagang pari, magpanaog sa pagbindita sa inyo tanan. Matahom ina nga aksyon kay pagkabato naton sa bindita after the Mass, we go out of the church, refreshed and renewed. Magkagwa kita sa simbahan tapos ang misa, refreshed and renewed. Then, ikaduha, importante tama. Sa ato nga pagsimba, nasugura na ini sa Lunes hasta sa kahapon. Ang mga tao nagkasapat simba Pasko. Ang mga tao sa Melimba nagkasapat simba Pasko. Kag nagaupod kalantakon. Amo ina mga kauturan ang manami nga liturhiya, nga misa. Aktibo ang mga tao. Aktibo sa pag-entra, sa pagsabat sa tanan nga sa labton kag sa mga kanta. So ato nila nga ibalik ang ilang espiritu sa conscious kag active participation sa aton santos nga misa. So kabay pa, hindi kita maguya-huya sa pag-offer sa aton tingog, sa pagdayaw, pagpasalamat sa Diyos, sa misa, magtanan-tanan kita, hindi lang pare ang nag-offer sa misa. Tanan kamo nga sa Melimba, bilog kita nga community, we offer this Mass sa aton nga Ginoo. So kabay pa mga kauturan, aton gidina nga pagatandaan. Salamat. Ang Ginoo sa inyo. Kagyaraman sa inyo. Kabay bendisyon na kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Dahalan ng santos nga misa maglakat kita sa paghiday. Salamat. Alapakan nato ng Ginoo. Ang kaliyungan, ginapangtong sang tanan, ang pag-apanay, na tumbas ang talipay. Ang pag-ampun ni Jesus, na kita mangilisa, sa pagserbe sa iya, kita
Makabinan no, na mabatian ninyo ang atong sining Santos nga misa no direkte sa may Our Lady of Candle Parish no po si kay Monsignor Felix Pasquin makabinan no sa mga utod nato nagupod subong nga Domingo. Salamat kita liwat dali mo ita sa aton nga online nga misa tag sa Domingo sa aga no alas 6:30 direkta live mismo from our Candle Our Lady of Candle Parish mga kabinan. So dito kayo balikan sa Bumbo Graceland sa may Lady of Candle Parish to kaon talawat ang dugang nga mensahe, ang dugang nga panumdom no sa aton sining simbahan pagis kay Monsignor Felix Pasquin no especially sa aton nga balasahon no subong nga Domingo. Second Sunday of the month no. Second Sunday sa bulan sa Agosto makabinan. Nami chimpo ta subong naya ang pag-smile ni Haring Araw di ta magid ka init ang panahon naton mabulubugnaw gawa no ato sining temperatura sa mga oton naton sa mga wala pa nakakadto sa simbahan no may ingaga pa kamo daw ko ta schedule nga mamisa sa mga simbahan malapit dira sa inyo before man sa any activities ng inyong himon sining adlaw iya sa Domingo basta Domingo ti first activity of the day no dapat mag-attend kita sa ato sining Santos nga misa. Liwat balikan ta si Bumbo Graceland from Our Lady of Candle Parish. Bumbo Graceland, come back. Bombo Dennis, live kita again diri sa Our Lady of Candles Parish kag manami kid ang ini nga Domingo. Bombo Dennis kay refresh kita kag renewed no. So bago lang ginatapos sa Santos nga misa kag nagpatigayon sang pag blessing o pagbendita babadani sa tanan ng mga sumulimba ang aton sining mga lay ministers and especially si Monsignor Felix Pasquin ang nakaandan mula sang una no balik subong adlaw sang Domingo no bulan sang Agosto mamodanis kada tapos misa nagapatigayon gid sang pagbendita sa aton sining mga tumuluo nga mga utod ta kay Kristo. Di man na no at least ano ka ba dia fresh and renewed no Bumbo Graceland. Sinami man akon kada tapos misa may rasing pagbendita no sa matumulo naton dira sa mga simbahan na bumulsing kaysa daw live lang sa daw balatsagom lang ang feeling mo lang daw kalayo daw kanami lang Yes, tsakto gid. Bombo Dennis, ari aton sa celebrator no sa Santos Domingo si Monsignor Felix Pasquin. Happy Sunday, Monsignor. Happy Sunday sa imo Graceland, kay Bombo Dennis, kay Bombo Divine nga nagbasa diri sa aton nga first and second readings kag prayers of the faithful. Kag sa tanan naton nga mga kabombo. Eksakto ang hambal ni Bombo Graceland. Happy Sunday. Yes. So ang unod sang mensahe sang pulong sang Dios subong amo ang commitment sa kay Jesus Christ. Kaya commitment nga ini sa kay Jesus Christ nagadala sa aton sa opposition. May mga tawo nga magakontra sa aton. Hindi kita matingala sina kay nga aton Ginoo nagkari diri sa pagluwa sa tawo. Ginkontra siya. Ginlansay sa krus. Apong amo inang pamaagi sang aton Ginoong Hesukristo. Gani kita nga mga sumulunod ni Kristo aton tindugan ang aton nga pagkasumulunod ni Kristo sa bahin sang truth, kamatuoran, bahin sang justice, bahin sang peace, bahin sa matarong nga pagpangabuhi. I-uphold naton ina. May mga tawo nga hindi makauhiyon sina kay kontra na sila nga mga intereses. Hindi kita magpaluya, hindi kita magpatalaw. Ang importante katama, we remain committed to our Lord Jesus Christ. Kagamod ang hambal sa aton nga second nga reading, don't give up this struggle. Don't give up this struggle. Agod nga magpanumbalik ang Kristohanon nga pagpangabuhi, a kind of life among our people that is just and fair para sa tanan.
Yes, luma speechless man ko Bobo Dennis sa matahom nga mensahe ni Mr. Felix Pasquin. So, Monsignor, kabay pa nato sa ning mga kauturan ang nagasunod gid sa aton no Ginoo. kada Domingo kag especially sa aton Ginoong Dios ko ano man ang nagakadapat ang insakto kag ang kamatuoran. Okay. Kabay pa, Bumbo Dennis, mga kapbumbo naton, padayon, nga bandisyonan kita sang mahal nga Diyos. Happy Sunday, liwat sa inyo tanan. Happy Sunday. Thank you again, Monsignor Felix Pasquin. Bobo Dennis, there you have it, no? Ang aton sininga dugang nga mensahe sininga Domingo nga pagkadalon, no? Sa aton sining mga kauturan. Te, Bobo Dennis, kung ikaw matalaw wala nga klase sang persona, dapat mangisog agad, no? Sa paghimo pa lang sang insakto, sa pagpati sa kamatuoran, amon aya ang matuod nga maisog. Sige, Bumbo Gracelyn, salamat gid. Yes, so that is live kita dire sa Our Lady of Candles Parish. Inisibong mo Grace, din labatan ng report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbu! Nabatayin mo kami nato sining pagdala man sa inyo live sa ato sining FBK YouTube channel ang Santos nga misa sining adlaw sang Domingo na direct from Our Lady of Candle Parish nang inkopon naton sa gapon na sining Domingo si Monsignor Felix Pasquin. So sa mga nagupod, salamat gid nagtutok sa FB Live kay YouTube channel, nagmonitor sa ato sini 630 kHz mga kauturan naton. Salamat gid. Kita na makita na mga tiluwat sa masunod Domingo para sa ini sa aton sini Santos kamisas naton na alas 6:30 sang aga mga kaibigan. So standby na kamo sa masunod nga programa, masunod nga panatutunan. Good morning Philippines, mga nakahilira man naton nga mga talakayan, mga bisita sini Domingo sa aton panatutunan. Good morning Philippines. Ay natara naton balikan aton tanan ni balon na pag panabalik niya panatutunan, makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom.